Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Aksyon na Radio Philippines Standard Time, las 5:04 na. Sa liwat, good afternoon. Mayong hapon naman, Bacolod kag Pilipinas. Liwat naman nga magapangalagad ang industry nga panatunturan Lunes, Tubtob, Sabado, Action Reports. Afternoon edition, yari kita sa PETSA 17. Yari kita sa 1 kag 7 nga numero. Sa ikatatlo nga bulan. Sang tuig sang mga water tiger. Tulot grihon ang tuig subong. Magasiling kita tulot grihon tibo silingon ngurob kag mapulupintas. Nga sahi sang tuig ini baw kamay pa hindi lang. Kamusta tara nato sa mga kaakson. Adin mga bahin sang siling dutang na tauhan. Mapa Ukraine ka man o Russia. Mapa Iraq ka man China o Pakistan. Basta mabatian lang ang signal sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Ang inyo ka-action. Action na Marlon Herboya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Ano tuntay sige na mga balita nga dapat naton nga pagatutukan. Una kita sabayan sa nga balita lokal. Anay preso, bumalik sa prisuhan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Nakagwa na kuntani, pero ginbalik. Man naghala na naman ka tinunto. 46 anyos nga lalaki sang puro ka Oraro. Barangay 4 dire sa Bacolod. Subong daw nag-ala ora roman ang iya saring kahimtangan sa sulod sa nga prisuhan. Bangod na dakpan ang liwat nga nagbaligya sining manademonyo nga syabo sa buy-bust operations. My God, I hate drugs. Nadakpan sa nga mga otoridad sa buy-bust operations. Alo sa lawadlaw dire sa Bacolod, may nagakadakpan nga adiktos. May nagataya gihapon sang ila sa kagulingon. Para lang nga makakwarta sang madali bla kag mapos-apos. Apang sa illegal nga pamaagi. Ang numero 1 capital street ti isog isog kag ang katanda sa pagpanilag. Kamantingon di ka ditanda manilag, way ka pa di katikang dakpan ka na ni. Pero ining isog kag ang katanda ni, hindi gin magdugay, matuldukan gina sa ulihi. Ining nadakpan makakson sa nga una na prisuman, tangod sa sa kaso, angot man sa pagbaligya sa illegal nga droga. Subong dakop na naman kanakuhaan sa nga kapin 300,000 pesos nga shabu at 300,000 pesos nga sabu. Daw ka nga lamang nisang guba nga plaka bla kag ang duyan. Yung magsiling kita guba nga plaka kag ang duyan balik-balik lang na. Pila pa ba ang magkaradakpan dari sa Bacolod man? Basi kon gatos-gatos pa na sila o kon basi kon libo-libo pagani mo ang arag yapon nagabaligya diri sa surad sa Bacolod. Madakpan ang isa, buslan sa duwa, amo nagakatabo sa aton de.
sinupayhan nga gwapo kag gwapa nga opisyal naton sang gobyerno o kung bisan hindi gani halin sa gobyerno mo bisan isa na namang katawo kung isa ka grupo ang makadumdum sang lain naman kag makabig pinagkapag-on kag bakod nga pamagi para madula para maubos kag masigpot gina ang tanan-tanan nga mga manugbaligya kag manugsuyop kag manugsinghot sang illegal nga droga diri sa may Bacolod City. Hindi lamang sa Bacolod kundi sa Bugos nga Pilipinas. Sin-uayahan may ara bla. Kag kun may ara sin-one. Asi way pa ni mabunag diri sa Pilipinas, way pa ni mabunag guros kalibutan. Kung base kon way na gidya sang tiruga nga makapanumdum kung paano matapna iling illegal nga droga. Kaya ang resulta sa ulihis rin. May ara gyapon tawo. May tawo gyapon. May ara ginigapon na tawo. Nga ang utok kag pinsar magakalong. Tangod sa shabu-shabu nga ni. Ang shabu ni daw pariho man lang isang sigarilyo mo. Nga kung sa mga kanta pa ni ka Freddy Aguilar, ginasilindra nga sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, mga bisyong nakakahilo, shabu na ayaw magpatulog. Ang pamangkot pa sang kanta, ano ang mangyayari sa iyo? Ang sabat kay simple lang wala sa iban kundi lagtok na buang pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang simple lamang nga papadugyan sa sirang kanta na mabuti pa'y mag-isip ka. Huwag kang tira ng tira. Imulat mo ang iyong mata habang may panahon ka pa. Hindi na paghulatain dahil totoo. Ang magbagtik imuutok, dapat nauna, dapat magbago ka. Nang di ka magsisi sa huli. Ano ba ba sa nga balita? Sa bahin sa nga lokal. Kabay pa nga nakatatak no sa inyong simple lang nga panugyan ta ha. Ang paginulsol ara pero sa ulihi, way sa una. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sa lokal? Kung may peke nga dentista nga natikma sa NBI Bacolod kahapon, pagi sa online, nadakpan gid sa NBI mo. Kung may peke nga dentista natikma sa Bacolod, may araman peke nga tawo nga nagapakuno-kuno para lang makaganit sang load sa cellphone. What? Hindi bago nga modus operandi. Dugay-dugay na rin. Modus operandi sang pila ka mga tao. Dugay na rin, ugaling nagbalik lang o. Atenson kag paandam sa aton tanan. Ako, ikaw, tanan kita. Dapat mag-andam sa abilidad sang sining sahi nga mga tirugan Man kahapon ko maduruban nyo. Ang opisina ni Konsihal Novero sa Bacolod, dara sa maya New Government Center sa NGC Bacolod, biktima sang peke nga order. Pati ang nag-deliver sang Letson Belly. Wow! Damit ba? Letson Belly. Ang nag-deliver sa niya maka-aksyon, nabiktima man Amo ni sa nag-deliver sa opisina, sang konsihal nga wala man nag-order. Ang opisina ni Councilor Novero. Ang nag-order ya, amo nagtawag sa iya, gingamit lang ang talatapan ni Councilor Novero. Amo to gali ang sindikato ya. Kaya amo to ang nagpakuno-kuno. Mayo lang kaya nangin mabuot niyo. Nangin mabuot kag bayara sang bulawanon nga tagipusoon kag balatyagon
ang nagbaligya sang Litson Belly. Wow! Gutom ko ba? May balatyagon, akay sanggin balik sa tong food delivery. Ang balor 2,500 nga ginbakal nga Litson Belly, ginbaton man balik ka, no? Ang mayo na lamang bangod, why nagkagat ining delivery boy sa tawag to sang manuginto. Nagtawag siya ba nga siling niya, siling sa nagtawag sa iya, Sir, pwede mo na lang ko da, sir, mapaludan? Dara bala sa, may mga 24/7, na bala mga fast food chain da. Ang ginsudlan niya to, ang balaligyaan sang mga sikat nga wine bla. Amo tong hambal, nabatian o galing sang nagabaligya da sa sunod sang store. Kag daw na mulalungan, yan nga daw ang tingog na istorya sa ning delivery boy. Daw ka familiar sa iya, ang ginambalan delivery boy. Hoy, di maghala ka sabat siya na to. Kaya daw amo na sang manog into. Maayo lang kay why nagkagat ang delivery boy. Kaya nga ako nagkagat tong delivery boy, kag nagpati siya nga paludan yan tong nagtawag sa iya, amo tong tinutuyo load, di bla? Kay ang pag-deliver sa Litson Belly dito man tong deliver sa opisina ni Councilor Novero, ngayon man nag-order ang opisina ni Councilor Novero, load amo ang tinutuyo. Kayo lang kay matiway ugaling ang Litson Belly gin-deliver agad, ginbalik man. So dako-dako ining pagpandam sa aton taran. Ari naman sila na matambat naman sila sang ila sa ding opisyo. Ini mga ining fake order nga di. Di kon gin load to maka-action, babay kag tiway ang load eh. Mati sindikato gali nagtawag kag nag-order. Ining sahi nga mga tinuga ni basi konsumo nagangising-isib la. Kag basi ko nagapulo patawhay lang sila kay mati damo na sila sang pinang biktima. Kabay pa nga sa subong nga panahon nga medyo kagumguom ang langit nagapulo pa nag-uob kon kaisa kag nagaulan. Kabay pa nga sa tion nga mag-igrab ang kilat. Kabay pa nga ang igoon sentrohon sang kilat. Amo na nga mga tao nga mga nagpaginto diyo. Ako niguon gid man sila sang kilat. Dapat ang pag-igo bala sa ilalawas di nakabangon bla para magkaladudla ang mga tunto kag tuntari. Anong bag-o nga balita angot siri? Aring balita nga angot siri. Sa Sipalay City, ang gobyerno sa Sipalay City, Negros Occidental, mayara sa ginpagwa nga abiso kon pandam sa publiko subong nga hapon lang. May ang tawag is public alert. Alerto. Alisto. Ang siling sa nga Sipalay, ang publiko dapat mag-alerto. Bangod subong may tawo kon mga tawo, nga ang opisyo among pagtawag sa telepono, ang pagpadala sang mensahe sa cellphone, ma-order pagkaon o kon ilin nun. Nagapabok pa sang kwarto sa mga hotel, resorts o convention houses. Nagapakilala nga opisyal sang syudad. Di kon maunahan kadungan opisyal sa syudad nga tawag si Ibo. Hindi ka magapang-indi sa galiunay, di ba? Pero sa ulihi ang tinutuyo sa nisa na salintara. Pangayo na sila sa ulihi sang load o kon mobile phone credits. Di kon magkagat ang biktima kag nakapaload ang load sa nasalinta na babay na tiway pa. Kay inigali nga hilikoton ang isa ka modus na nila ni gawi sa mga sindikato ni nga tao kon grupo. Nanda na ini nga hilikoton sa pila ka mga tao. Ang unod sa nga ila sa nga ulo, utok. Yes, may utok ng ulo nila. Kung galing utok nila way ginagamit sa insakto, kundi ginagamit sa wala pulos ka pabainto. Dali subong papatihon ang mga arat dara sa Sipalay, kayo na bes. Ang sunod sa Sipalay gali naga sa ulog subong sang ika-21 nga charter anniversary. Alos na nga tao na masako kung kaisan di na makapanumdum la ka maka-edusisa
Sa ginastoryan nila nga tao, ang mabilin tarang HAA. HAA lang kamo. Ano ng HAA? Halong aligmat kang alerto. Muna, dumdumon ninyo, dumdumon ninyo kasi nagligad nga Hunyo tuig 2019, si Palay City man to, o i-refresh kung pinsar nyo ha. May mga trabahante man to sa hotel sa Sipalay, dumduman nyo nagreklamo to sila sa pulis, nga customer. Amo ba ng mudos gingamit nila to ganing ngalan ni Governor Bong Lacson mo, kagalan ni Vice Governor Jeffrey Fener. Di ko ikaw taga-hotel na manawag si imo, Gobernador, Vice Governor, nang hindi ka. Kamo to na biktima sila to makakson, subok matsagon, ay ara nakuhaan gito sila ya. Nakuhaan to sila mga 18,000 pesos gito. Nga load, nakin mo yan? Grabe no, nadali nila 18,000 pesos nga load kag mobile phone credits. Kaya to nga hugada nakadali gid ang mga sindikato. Subong ari naman sila ho, kapabatsag naman sila ho. Aglaban-laban, basi amo man sila gapon nga grupo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kita nga mga pamuluyo muna dapat aligmat kag kung mayara sang nabalaan angot sini. Pamalo na yon sa mga otoridad bla para makilala, makantuan ka, magkadakpan nila sila tanan ho. Para nga kung badakpan, pisa-pisahon pamangkot wala to. Kung nga kag kung mapamatud-an, dapat kasuhan sila kang ilupot kay si prisuhan. Di gani ang kwarta bla kung load bla to. O kwarta. Kay ang kwarta bla nga sensulyuhon. Tipuna nyo bala isa kayaho nga kwarta bla. Tipuna nyo kag sanlagon sa kalaha. Ang samtang mainit-init mga kaaksyon. Kag nag-aaso-aso. Ibo na sila sa nga sungad para balaan nila ang ilan sa opisyo nga papainto sa ilan sa isig kapareho. Sila mismong makahambal na mga hindi mayo mo. Dapat paludhon sa isa kasako nga thumbtacks para magsalinggitan sila sa paginulusol. Hindi gani para isahay pakabit sa doldol kapasubayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. OFW kag immigrant desk sang sunad wala pa sang nagpalapit nga magkulod noon para magpangayo sang buli angot sa kinagamo didto sa Ukraine. Action Radio. Observation report kita na isang patrol. Kamusta honta pila ka mga lugar sa Bacolod City sa patrol with Action John Diaz. Sa Action John, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Tigil Action Mar, tigil ang traffic sa Lacson, Subong Adlaw, kay wala to ang kayo anay bla, over sa north, sa south sa Taytay. Aperte ang traffic Subong ang Lacson gidiyo sa may barangay Bata. Expected din actually Action Mar nga kung magapunta ni tigil ang build up ng traffic. Pero siguro bangod na sila kayo nga flyover, may temporary closure, Action Mar, bao bilugris dalom. Dari ginaginuto ka mga salakyan, na makon mo, iban nga mga salakyan nga sa Lacson sa ito, galabay, dari sa may Gatoslaw, kag serya sa Aguinaldo, Galusot, ay puwerte ang pila sa mga salakyan, especially Pakado Norte nga mahigin, ang sunod sa Bacolod, Action Mar, Subong Gidamang, ngapon. Anyway, sa tuturan nga kakson, karon na i-update naman sila sa presyo ng gatong. Kaya akson na ang presyo ng gatong grado man sa skilaan. Do iban pasado na kay tinapor 75, iban may ara pabilin failure gapon kay below 75 ang ilang grado action man, no? Anyway, diri kita sa pinakaling sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod Subong ako na ang patrol nakapadulong na kita siningapon sa Baindri sa barangay Sumag. Gin-check nato na pinakaling sitwasyon kay trapiko aton pagamalan temporaryo mga kaaksyon. Ang isa dira ka portion gid ang Taytay kinadubla sa may tuo kon pakato ka man southern portion sang syudad. Hindi na magyan kay ongoing sa karon ang construction o kung ang pagkayo sang bridge o kung ang Taytay mga kaaksyon dra sa area sa barangay Sumag. Kagmagod man sini perting titas masalakyan ang ako ng pila nagalabot diri sa may barangay Rosampio sa ako pa actually ka barangay Sumag pero do boundary na ka barangay Panukoy. Amo sila kalaba ang pila sa mga salakyan nga padulong southern portion sang syudad. Go sila nga mga salakyan nga alin diri sa Metro Bacolod papauli na siguro ni o kung pagwala sa syudad sa Bacolod mga kaakson. Ano na nga, pulo labalabaan ang atong niya pasensya, ang good nga hindi mga kaakson mag-init lang inyong ulo samtang kamuda nagalusot o kanagrabay sa bahay mga kaakson sang dalan na Araneta.
Samtang kung gusto mo naman nga mag-divert, kay tip para lang nga gadali ka, may tip kuya tagsi mo, no? Kung nakalusot ka din na sa bagod rin nga dalan, bagong dalan na panawag nila, antes dra sa nga taytay sa may barangay Sumaga. Pwede ka na magkakson, kaliko pa wala. Ang pasunod na sa may Deca Homes, pero hindi kayo magdiretso sa Deca Homes. Sa obrahon mo, usuyon mo ng bagong dalan na ginaang sementado na, then pa right turn na siya magkakson. Kung dire-diretso kayo na, may alagyan to nga may taytay nga ang lusot kaya makakson sa abuana na diretso. O, di ba? Shortcut na siya usually, amo na ginagamit nga diversion road o kung shortcut sa ibang mga salakyan kung gusto nila malikawan ang trapiko along area sang Dalan Araneta or di sa bayan man sa barangay Sumag. Kung nara ka sa Mansilingan, may shortcut man dala makakson. O, di ba? Magod din batian, diri sa Radyo Macolod. Ang shortcut sila dira, pwede ka makalusot sa Pilisa. Kung nadali ka mo pabago ka mo pamaaw ka mo nga direksyon, pwede na da. Lusot ka mo daw ka sa may Mansilingan, pakadto ka mo sa Pilisa, diretso lang na, saka gito, pakadto sa may proper ka Pilisa, lusot ka gito makakson sa pinakababaw, may diretso mo lang ng dalan, lapos sa compact sang pulis, saka o sang army rather, dito sa area sa barangay Abuanan. At least, may lusot ka makakson. Kung gusto mo nga, hindi ka din may pita trapiko sa area sang Dalan Araneta, palapos sa barangay Sumag, mga kakson. Ang patrol naman nga, subong ang mga pinion from south, nagpasulod kita sa Metro Bacolod, subong atong direksyon pa northern portion naman sang syudad. Abala, tulad si Sao, na binaton kung kamusta ang sitwasyon sa trapiko diri sa north, tinabahin sa syudad sa Bacolod, Lubina, nga nagabalayan sa karon ang pagkayos ng dalanon. So, temporarily, mga kakson, ang ibang instructor sa Lacson, diri kami lusot sa area sa Barangay Banago. Ang advice natin dira sa mga drivers, no, sa mga salakyan nga nagapamati, subong private, marko di basahe, or other private nga salakyan di basahe, hindi ka gidman of course ka out of route nimo. Pero kung private nga salakyan, pa northern portion ka mo sa probinsya, advice ko sa inyo, para hindi ka madamaipit sa traffic sa Buri Road, lapos pang Buri Road, katlo ka mo sa may atubang sang exclusive village, o kung subdivision dala sa Mandalagan, antes ka mo sa flyover, nga pating traffic sa Bukapon, pwede ka man di Calabayo sa area sa San Juan, palusot ka mo sa may Banago, daw ibang yung mga private, yung salakyan to, diri galusot, subong law, kay expected na nila, dito pa lang daan, o ayaw-ayawan, kaguro, at case ka man ito lapos mga kakson. Ang tip na dira, kung nara na kamo sa may Buri Road, nakalusot pa kamo, bigat pamatik kamo na subong. Dabala sa mga kakson sa may art district na da nga bantog nga isang kakaladtuan, pwede ka madakariko pa to, do pasulod na somehow in subdivision, pero kung mag-shortcut ka mo dira, lusot na sa mga kakson palangis, purok langis sa Barangay Banago, and then guwa mo na di San Juan. Kung gusto mo lang yan, malikawa mo ginang traffic, hindi kahilig sa traffic, abis area sa Robinson, Ramos, Lacson, Perte, Daan, Subong, medyo maglubog at ilang trafiko, at least mayara ikaw choices, mga kakson. Dali na makitawa, para may choices kapag basi ka pangita, kung lang di bulubahado, presyo mga kakson sang gatong, sa palibot sa sunod sa Bacolod Subong hapon. Crudo, kita natin rin, ang pinakamarato so far, nag-amboy 74 pesos and 36 centavos, 74 pesos kag 36 centavos kada 1 centimos kada litro sang crudo. Damo ng pinakamarato nga kita naton, mahal gamay, nag-amboy makakson 76 pesos, 36 pesos kag 36 centimos kada litro sang crudo. Nariman di ganiyo? 81 pesos, 85 centimos, 81 pesos, 85 centavos ang kada litro sang crudo. Makulura. Gasolina, magkakson, pinakabarato so far, nag-amboy din 71 pesos, 90 centimos, 71 pesos and 90 centavos. Then, meron din magkakson 72 pesos and 69 centavos kada litro sang gasolina. Pero pinakamahal kita ang gabi is 73 pesos, 80 centavos, and meron din 74 pesos mga taxon. Pero tawal mo doon ang overtake ng diesel, ang preso ng diesel, presyo, rudo na. Kung sabihin sa iba, subong to, may overtake na. Mga kakson, so far mo na lang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulag sa Bacolod Subong Gidlamang hapon. Report gikan sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action Sandias. Kung nagasiling sa tuturan ng mga kakson, sa rin ka man nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa amon balik na kag-servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio
Ang mga Pinoy hilig Okay, sa ato sa nga live stream, si Inday Athea Kim Iriban. Good afternoon. Alex Fuentes, mayong hapon. Salamat, Gid. Alisa rin ang watching. Shane Althria, mayong hapon. New Jersey live. Shout out lang ko na sa family Lepanya. Thanks, God bless, and more power sa imo sa ring program. Salamat. Alex Fuentes, salamat, Gid. Joel Lagura, good PM, watching from Tauranga, New Zealand. God bless us. Pakita miyaw lang ang pinalaga ko nga wife. Dara sa may barangay Elihis, si Mrs. Erna Lagura. Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Okay, April Joy Gaston, mayong hapon. Silently Monitor, via Transistor Radio sa Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob. Ana Sinoro, salamat, Gid. Okay, si Layagin Templado Juna, good PM, tamiyaw ko landa sa Langala, ang pamilya Camonias, sa si Ruel. Si Ma'am Yvonne Boyser, mayong hapon. Salamat, Gid. Christine Menyas Villalobos, Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Si Mary Ann Miranda. Hello, Axo Radio, mayong hapon. Ray Flores Baryoga, mayong hapon, Axo Marlon, sa taga-monitor, dari sa may barangay Pandanon, DSB. Si Maricel, Great Kogali, Telma Pihida, sa Hacienda Conchita, barangay Sagang, Gapamati, Gida. Elvira Gilogo, good afternoon, watching from Charito Heights, Granada. Okay, Jonalyn Ninyal de Crepito, tamyaw ko, kay Otek Amilanan kag Gamiling family. Okay, thank you. Iba na balikan tanong kadugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik ka report sa nga patrol with Action John Diaz. May nadakpan naman nga bagong nagabaligya sa illegal nga droga sa bypass operation. So, Action John, sa balik ka report, please come in. Exactly, Action Mart. Ako dako manining nga balor sang suspected Cebu ang na-recover sa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, sila bypass operation na naging kasa sa Purocuraro, Barangay 4, Sudad sang Bacolod. Actually, ining subject nila sa bypass operation na anay preso naman ini, naging kilala kay J. Lucasan Itotusin alias Bobot, sa 46 anyos, kag-residente ini siya sang Purocuraro man Barangay 4, Sudad sang Bacolod. Actually, sa kay Police Lieutenant Joven Mogato ang tagpamuno sa BCPO CDEU, mga duha na nila guro kasi naman nga ginasunod-sunod ining si Bugat si Lucasan Action Marlon kay ang report nila nga nabaton mga 2 years ago sang inisa nakagawa sa prisuhan. Dakpan ni siya bangod ba sa nagwaliga sa illegal nga droga. Ang problema nang kay ang nag-file sang kaso dogin silo sa ibang nga unit kag wala na natatapan ining iya nga kaso gid pa sa kabatok sa iya Action Mar. Rason ko nga na-dismiss ang kaso batok kay Lucasan kag ini ang nahilway gikan sa prisuhan. Diri naman sa area sa Barangay 4 sunod diri kay Mogato ginpanonduman na ini ka Barangay Council
sa barangay 4 nga maghalin sa ila barangay. Iti nakabato na sila sa report na verify na nila nga ini Action Mar ang nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Rason man kun nga nagdesisyon ining silukasan nga maghalin sa barangay 4 o galing ko no kay pilalang kadlaw nakaligad oy nagbalik na naman silukasan sa barangay 4. Rason ko nga siguro gin-monitor na sang kapulisan kag dito na baklan sang suspected shabu aksyon Marlon na kumpiskal diri sa bypass operation ining 11 tanan ka mga sachet sang suspected shabu nga ginabulbanta nagabugat sang 47 gramos kag may estimated standard drug price nga nagalabot naman sa 319,600 pesos. Action Mar may nagpapagidiri nga 1,000 ka pesos ka maning bypass money tikining isa ka kahigta kung sariin nakuha ang supply sang illegal nga droga. Action Marlon yari si Pulis Lieutenant Joven Magato ang team leader sang CDU. Hindi naman ito, sir. Okay. Mga well, sa sagwa, sir. Mga sa nakagwa. Monitor. Years na rin naman ito. Okay. So, dugay na siya sa ginamatay niya, sir? Oo. 4 months na, sir, nga monitoring o hindi pa man? 2 weeks. 2 weeks. Okay. Action Mar batian si Police Lieutenant Joven Mogato ang team leader sa CDEO. Ining silukasan ang ginakabig nga state level individual bisan pang ini sa sadto ang nadakpan na bangod sa pagbaligya man sa illegal nga droga kay may bag-o naman nga policy ining PIDEA o mismong kapulisan kung mga 50 grams and above the usual action margin declare nga isa ka high value individual ang isa ka persona. Ini sa kompreso dra sa custodial facilities ang station number 2 para man sa nagakaigo nga disposisyon. Report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasiling sa totalan nga mga ka-aksyon sa ring kaman nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. O nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John. Ang palayag ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga hapon, nagasaling ang alert level 1 sa pungsod sang Pilipinas, laban-laban nga tub-tub ini nga matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, alert level 1 ang kalabanan ng mga lugar sa pungsod sa Pilipinas. Si Duterte hasta sa Hunyo 30, sa 2022, ang yasaling termino kabanti pag July 1, pag-una mga pungko nga presidente. Amaningin siling sa mga webeso ni Duque mga kakson. Ginatunan pa ang posibilidad nga pagpatuman sang alert level 0 pagdula na sa alert level status dari sa pungsod sang Pilipinas. Dutay nagiba na ang kaso sang COVID-19 dari sa aton. Galing kay isakto man ang move sa ato sa gobyerno. Samtang ara pa ang kaso sang COVID-19. Hindi tanay pagkadulaon. Ini mga jutay na lang restrictions kag limitation ta. May Omicron naman nga daan nga ginabantayan dito sa Israel ho. Bag-o ko na nga Omicron, may Omicron variant naman to nga gina-monitor sa pungsod Israel. Kaya sa aton diri sa Negros Occidental, kapati ko nga ba si buwas, no? Buwas nga adlaw bla, Biyernes, Marso 18, basi sa pagwa sang bag-o nga datos. No, sa nga Provincial Incident Management kon na PIMT, kon nabilin nga mga active cases sa paghahambalan, basi kon buwas amo ang first time nga record bla, nga pinakadabo nga kaso nga nabilin. Kay kung maduduban ko, dumduban ta pa ding bulan sang Pebrero. Bulan sang Pebrero,
nagligad lang nga 2021 mo, hindi ko magkasala. Ang pinakanubo itong kaso sa active COVID-19 sa Negros Occidental, ang numero to na ako gito, 52. O 52 itong pinakanubo. Pebrero 22, kung ko magsala, tuwig 2021. 52 mo itong pinakamanubo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Subong ang latest mga kaakson ang pitsa nga March 17, no? Subong ading adlaw ang nabili nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental 56. Oh, lapit yan ang malabot ang 52. Kung base kung magbuhin sa dako-dako, double digit nga buhin niyo be. Buwas nga adlaw. Ati makasiling kita nga maangkon taraman ang pinakamadabo nga kanabuon sang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental. Kabay pa nga pagtapos ang bulan sang Marso, mangin COVID-19 free province na kita. Aksyon Radio. Gari ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Muna sa Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing kag Every day is Fire Prevention Day. Gani ang Padala sa dugan sa mga mensahe wa. Okay, si Milal Oligo na Joel Agura, maraming salamat ak sumarlon. God bless. Stay safe everyone. Okay, Milal Oligo tamiyo lang. Mamufane sa Star kag Doc Matt Mayo Jing kay dialag doon. Nawala mark Alex Monteza. Salamat kid. Okay. Sige. Joel Agura, salamat. Homalubina, good afternoon. Elizabeth Malakagamala, thank you. Si Riagolo Ornaldi Mijay, thank you. Watching from Hong Kong, salamat kid. Okay. Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig. Edition with Action Dale Salazar, Action ang Defensor. Ako naman Action Marlon Hinoboya. Mga ka-action sa din kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.